Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Desyembre 3, tuig 2019. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, kag bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Mabatian man pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Biyahe sang sakayan pandagat sa probinsya nagapabilin nga kanselado subong nga adlaw. Hustisya ginapanawagan